Kon may tawo gid man niya nga proud sa iya nga ginhimo nga walay kapuslanan, wala na sang iban kunding president sa atong first year section, Siunganga Bells. Wala na sang iban, walay liwan, kunding nagkanta sang Bawal Lumabas. Pero antes ina, San Carlos City, Negros Occidental. Mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa maayo nga kahimtangan, kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Oo, siya gid, wala na sang iban, walay liwan. Ang president sa aton nga first year section, Siunganga Bells. Nagkadto sa isa ka radio station kag baka-baka uwang didto. Siguro, nakita nyo na inang video. Pero unique ang video kay ngaa, ang likes, 51,000. Pero ang dislikes, 356,000 and counting. Gani, Inday, nung problema, may nabatyag ka, nasubuan ka, hambal, basi mabuligan ka. Pero personally, ang mahambal ko lang gid sa imo, mahuya ka. Una, mahuya ka sa mga composers nga nagapulaw bugtaw himo sang kanta. Ginapa-rhyme ang mga lyrics para magnami ang ila nga kanta. Pero ikaw ya, nagbugtaw ka, nagpa-interview nga daw hindi pa maintindihan. The following week, may kanta ka na. Tsaka. Ikadua, mahuya ka sa tuod-tuod nga mga singers nga nagapulaw bugtaw practice sang ila nga kanta. Gagmay pa lang sila, nagapractice na sila. Hasta subong, wala untat ang practice nila. Gani mahuya ka. Pero ikaw ya, nagbugtaw ka pagkaaga, naghambal ka, "Ay, singer ko ya." Ambot sa imo ya. Ikatatlo, mahuya ka sa amon nga nagapamati sang mga kanta ninyo. Kami nagapamati sang maayo nga kanta. Nagapulaw bugtaw man sang pamati para malingaw kami ya. Pero ikaw ya, nagbaka-baka uwang kanta, tapos auto-tune pa. Anong drama mo? Robot-robot ang imo ya? Ay, ambot na lang. Mahuya ka kay Rachel Ann Go. Dugay na na siya namon ginahulat nga magkadto dira sa may Wish 107.5, pero sa subong wala gid, naunahan mo pa. Gani, hustisya? Hustisya, diin ka? Kay daw kagarot na gid sang kalibutan diri. Mahuya ta sa atong mga future generations. Ano ang ihambal nila? Ano klase mga Ambahanon na? Ambahanon, walay kapuslanan. Kagarot sang kalibutan, gindugangan mo pa sang kanta nga hindi mapuslan.